serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Bayong nga kasyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Tingog sa mga pamatan-on radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Pebrero 9, tuig 2020. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga nagahatag man sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday, Aksyon Eden. Happy Sunday, Action Dale. February na. It's a month of love, love, love. Yes, Action Eden, masako-sako sa buong mga flower shop, kutob sa mga in-a relationship, sako-sako Action Eden. Sa pagplano, kung ano ba lang dapat nga himuon para i-surprise ang atong sining mga loved ones sa mabot nga Pebrero 14. Correct, Action Dale. Kagapon niya may naglaot pa sang proposal. Sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod. Pero ti Action Dale, kabalo ka naman, ang ang pagpalangga, wala ginapili nga oras na. Yes, Action Eden. And of course, kadamo sa mga reaksyon, may negative, may positive man nga mga feedback, especially sa social media. Pero let's pray na lang sa ilang mangin successful ang ila sining palabuton bilang isa ka couple, bilang mag-asawa. Subong fiancé pa lang Action Dale. Malay mo, ti kaya ang balila kung engagement, kung hindi man na ora mismo nga magpakasal man dayon. May preparation stage pa man ina. Pero ti base experience ang aton nga mga seniors na nga mga kilala, hindi senior citizen ha, seniors lang nga mga kilala, ang pagsulod Action Dale sa isa ka commitment is kumbaga mabudlay gid ara tanan nga challenges, pero sa ila na kung paano nila pakigbatuan, paano nila nga masurpass ang tanan. Hello gali sa 60 naton nga Facebook live viewers. And antes ang pakasal, Action Eden, syempre may mga seminar pa na ang ginapatigayon, may mga orientation, may mga planning nga ginatawag upo ng mga concerned nga mga individuals sa simbahan diri sa syudad. And so depende, and good luck no sa ila. Ang importante daw ang iban na pabilib no nga sa lamharon nga edad, mayroon siya sila sa courage, Action Eden, ang lalaki nga mag-propose. Pero ang iba itong comment daw, ginatiklod ko, no? Pero basta ba na-excite Na-overwhelmed. Na-overwhelm lang. Na-excite, and syempre, unplanned mo kay ang babae ito, do nagabaligya pa, or on duty. On duty, samtang natabo ang mga proposal. But sooner or later, Action Dale, ikaw ma-experiensyahan mo man na. Are you ready? Ikaw una. Ay, ikaw lang na yung una. Ikaw una. Gusto na kuya. Ladies first. Oo, makono. Pero di ba, Action Dale, the city of Bacolod, every February, may sang ginatawag nga mass wedding, di ba, Action Dale? Sana una sa gani ang Diri sa Bacolod City, ni siyang gin-schedule sa mabot nga February 20, 2020. Special date na siya, Action Eden, 02202020. may tawag na sa Facebook ligan mo nalipat. Nalipat ko? Basta mo na siya. Sa ya 02022020. Basta mo na siya. Basta, kumbaga, kung sa aton pa, kung suli-sulion mo, ang mangyapon. Ay, importante, malayo ng kasal. Importante. Walang tututol. Pero may ara na Action Dale, kung pila ka bilog couple ang tambong sa Diri sa Bacolod City, ginlima
limit nila sa 220. Kaya ang Plan A, ti sa sagwa sang Bacolod Government Center grounds dala sa fountain area. Pero kung mag-ulan, at least kaigo sila Action Eden sa may lobby. Nga mo ng Plan B okay. sang syudad, makaigo sila bala ang space dira gid sa black and white nga ground sa sulod sang NG. Kasadya, no, kadamo-damo sila. Pero damo na Action Dela, 200 couple. Then, paano na ila yung mga maninoy? Kaya kag mga maninay, paano na? Sa igadigad lang. Sigat-sigat lang. Pero importante sila nga duha. Ang commitment sang mga maninoy kag maninoy correct. nga suportahan nila ang marriage sa kutob sa sino dirang mag-participate sa sinang kasalan ng bayan diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Day lang kag sa aton mga ka-action nga istoryahan na mo ni Action Day mga kasalan ni kay syempre in line man sa February kay syempre some sort of positivity bala positive vibes na lang kay may mga negative man nga nakakatabo subong sa kalibutan. That's why nga no matter what happens, dapat life must go on. Kag dapat impunan taman sang positive vibe ang aton nga pang-adlaw-adlaw para padayon lang ya Action Day. Correct. Padayon Action na radyo. Merson Mopada, good morning. Good morning, Merson. And of course, sa family mo para dira sa may barangay Taloca, syudad sang Bago. Alas 11:03 sa Action Radio Philippines Standard Time. And going back diri sa aton nga pangalagad subong Domingo sang aga, makaupod naton ang pila ka mga estudyante nga ginpili, mga estudyante nga nangibabaw sa competition Action Eden Research Fair 2020 competition nga recently ginpatigayon dito sa may University of the Philippines Diliman, Action Eden. Wow, grabe Action Day, no? Pagkapati mo pa lang sa UP, dugaan mo ka na. Oblation. Amo na siya daya ng sa ulo sa mga tao. Liwatabi. Okay na, dako. Hindi na ako Action Day. Hindi na ako, tama na. Sige. Tagahanta naman sila Action Day sang chance nga magpakilala sa ilang kaugalingon, pilang ilang age, ang ilang status, charot lang. Status. Pati pakilala. Una lang di ang the lady. Good morning and welcome sa Action Radio. Hello, good morning. My name is Shanliana G. Granada, and I am 18 years old and very single. Very But not ready to mingle. May emphasis sa very single. Sige, next, sir. So, good morning sa tanan. Ako si Ivan Carl Lambagan, 19 years old, kay single man halin sa University of Negros Occidental. Sige, ikaw, sir. And good morning sa tanan. Ako gali si Molric Paul B. Otero and 18 years old and single man ready to mingle. Aba! Amo na kamba ko Action Day. That's why nga silang ipadala sa research. Kaya mas single sila mo. Wala bala nang iban lang ang problema mo. Di ba si gaway-away ka sa nubya mo tapos mapiktuhan pati lang. They have more time to focus sila sa mga studies sa Action Eden. And of course, pag-defend man sa mga tubangan dira sa mga judges and sa mga hurado, Action Eden. Kag sa amo pala ng stage Action Day, makabalo na sila sa capacity nila on how to defend. Kaya para sooner or later, kung mayroon sila love, kabalo sila mag-defend. Sana all. Pati It's just fitting na Action Eden na nga rin dito sila sa aton nga programa bangod ti. It's a National Research Expo 2020. Amakon mo ti pila din ang mga enkwentro, mga kontra nila, and sila gid ang nangin kampiyon Action Eden. Going back to Action Eden sang elementary and high school years. Kag ang favorite subject mo ako ikaw na Break. Recess. Ay, subject na. Subject. So, una ginatunan. Kaya lang, di ba ginatunan kung anong go, grow, glow foods. Amo na sa. So you love science. Hindi mo gina, ang muna na Ang pinaka-weakness mo, ikaw? Halin sa una, nainit gid lang math sa akon. Ako yung science. Gusto ko palanggaw ng math, galing hindi gid siya magpalangga sa akon niya. So wala ko na lang ginpilit. Amo na ko mo kung hindi say mo, hindi mo na pa ipilit. Okay lang. May resistance na ginatawag. It won't work in the Action Eden. Basta may mga butang, no, nga hindi bala mag-connect or mag-jive. Pero going back din sa nga pangalagad, welcome taliwat ang team from UNUR Integrated School Action Eden nga nag-compete sa Research Fair 2020 competition sa na-mention na dito sa may UP Diliman.
Sir Ivan, Shanli, and Moleric, tell us your study. Kabla ko, it's too technical. Kundi sa isa ko nato na Action Eden, ang mga hypothesis, introduction, summary, ang results ng sining study. Pero in layman's term, paano natin ma-explain sa public ang inyo sining study nga ila sining mas maintindihan? Sige, go ahead. Anyone? So, good morning, Luat. So, ang amon study is just very simple siya, pero I think it gives a big impact in bala society as of now. Since we all knew air pollution is very rampant, gid kag ang air pollution bala nang dugay na siya nga problem, but still nga hindi siya bala makat how, hindi siya matapos-tapos. That's why na-realize namon nga ma-focus kami sa air pollution because among all pollutions, air pollution is very grabe gid ang effect bala sa health, especially sa aton, sa amon nga mga commuters. Halin kami sa balay, may yuno pabalik kag may mga damo kami errands bala. So, as a commuter, grabe gid makita mo gid ang air pollution. That's why we made a biofilter. Filter na siya nga like i-insert mo siya sa vehicle gas exhaust nga ang instead nga damo-damo carbon emissions kag mga hydrocarbons nga naga-destruct sang aton ozone layer, di ba? Amo na siya sa science ta like if damo-damo hydrocarbons kag carbons nga i-emit sang isa ka vehicle exhaust, may tendency na siya nga manipis ang aton nga ozone layer that causes ang high temperature amo nang init-init sa Bacolod because of air pollution. That's why we made a filter nga instead nga magwa ang mga damo nga carbons ug hydrocarbons gina-limit or gina-reduce ya ang mga air pollutants. That's why instead nga that causes bala nga ang air pollution, there will be a reduction gid ya sang pollution levels diri sa Bacolod. Sige, sir. Usually, kung it's a group competition, di ba sa inyo? It's a group category. Yes. And so, usually, kada members, mayroon sang ideya kung ano nga study ang gusto nila nga i-pursue. Paano ka mo naka-come up sa sining decision nga mag-focus ka mo sa sining study? Good morning again. Actually, do ka amazing lang balaw kay syempre kami wala lang kami ginahimo do yun out of nowhere nakapaminsar kami nga amo ni gali. So we started this idea or this study man tungod sa mga discarded bala nga mga crab shells sa mga ginakaon sa mga karinderya mga muna. So we decided nga i-utilize ang gamit sang crab shells in order to make a biofilter out of those nga scavengers nga mga shells, and that's why nga nakahimo kami sang amon nga idea sabong. So but silingon ining mga skeleton or tukiba ka mga kasag amo ni siya ang filter made of main component. Sige. Ikaw, sir, how was the journey humalin sa pag-defend pa lang sa skulahan? For sure, kami mga evaluation pa na nga before ka mo mag-represent sa inyong school, dapat perdihon, hindi man go perdihon, dapat makapresent ka man sa best study within the school para ka mo ang ipadala dito sa national competition. So, may nga guys, saluwat sa tanan. Halin sa sugod, do ka budlay, bila sir, sa kadamo na lobraon sa eskwelahan may pitik kadamo sa dason gadurungan ng mga quiz dason sa time namon sir ga conflict gid siya, so ang budlay lang gid magano pero ginting waagid namon tanan nga matapos bala sir ang research kay pa-i-entry gid sila namon bala sa UP, so dason ang makita man namon ang importance sang amon study nga kinahanglan gid subong nga tion nga grabe ang air pollution, sir. May action din, no? Kay speaking bala of air pollution, syempre, ang tao, ka-human as we are, kung makita mo gani, like, for example, makita mo nga baho na siya, makita mo pa lang gapanabon ka na dayon. But ara ba lang balila action deal, nga kung aga, maglabay ang tao sa ginakayong dalan, nagapanabon siya. Because nakita niya ang yabok. Nga akong gabi, wala naman. Nga mag-agi lang siya same yapon, di ba? Kaya syempre, ara bala ang aton nga visual bala amo nang nagadalaman kung baga sang aton nga ginahimo. Tika nami isang election deal nga research or ang ila sini ginatun-an kay para at least whether gabi or aga man siya maglabay siya sa same street be o kung maglabay siya sa mga polluted areas gid hindi na kinahanglan nga magpanabon-nabon pa. Correct, action, Eden. So, ano kalawig ang yung preparation? Pila ka bulan, pila ka simana, pila ka tuig? Actually, ang pag-prepare namon months man, okay. Pero ang execution sang amon study
it took 1 week bala I guess amon na sa kalawig sang amon nga study. Pero so far do ka worth it man balaw kay biskan months pa na ang amon nga na ano balaw nga gin Google gid. Pero at least naging worth it ang amon nga experience kag amon na naka-champion kami, naka-chamba. Pila ang inyo sini nga mga competitors para sa group nga category, sir? Actually, sa qualifying, sir, mga 200 plus ng mga schools, I guess, from the whole Philippines. And ang na-qualify lang is 65 kabilog ng mga groups. And out of those 65, gin-extract ang pila ng top 15 from different nga categories. And from that top 15, naging top 6, pagka top 6, naging top 5 muna. Hindi lahog-lahog action iden. Grabe man sini ang ila sini nga ginagyan antes nakuha ang ini nga achievement o kon kadungganan. And pero during the defense, may pressure bala, may mga ginakulbaan, nagapala mahulay, especially syempre tubang mo mga expert sa kanya-kanya nga mga field. Ano ang experience, especially nga daw bati ko closed door defense. So kamusta man? So, mo to no, like, sa closed door defense, super cool ba, gid kami ya, knowing nga PhDs balahaw. So, ang pressure ara gid, pero then we realized nga, it's an opportunity, gid and honor, bala para sa amon, it's like, dapat hindi kayo makulbaan, but more likely, ma-challenge kami. Kaya it's our time to share what we have, and to share, bala kung anong gusto mabalaan sang judges sa amon, kay vice versa, ang exchange, ang information mo, hindi lang halin sa amon, but sila gina-acknowledge ni namon, ang ilang mga suggestion para sa amon study. So, it's like, para sa akon, less gid ng kulba, pag sulod namon, nadula gud pa yung kulba. Kay it's like, nakita bala namon nga one day, mas isa pa kami bala sa panels man sa future nga national competitions. Wow. Hindi maglayo na Action Dale ha, because kung tanamon mo, syempre, ang isa di ka, kapital Action Dale, oras mo. Kaya syempre, research ka, ginatawag, ididon mo gid nga ididon para maka-come up ka sang much better than the others. Hamak mo pila kabilog, 200 plus. Oo, ka schools. Grabe na yung makasulod ka palang guro sa qualifiers Action Dale. Do maglakat ka gamawa. Taas no. Gamawa ka. Taas no. Syempre bala Action Dale hindi na yan no pilaman guro sleepless nights gini Action Dale ang ilaman ginaagyan pero it's all worth it kung baga. Aside sa gininvest nila nga time, of course, resources, kamusta man ang mga needs ninyo para matapos-tapos ang ining pagtuon ang parents nyo bala, nagareklamo na nga every weekend. May makinanglan yung mag-meet para lang maka-formulate na sa inyo sa mga study. Actually, sir, nga harap, sir, isa ka chemical, sir, nga PVA, sir, yawang kami, sir, pangita, sir, sa bilog, din nga mga chem, nga mga balaklam, sir, nabudlayang kami to pangita, sir, kay first, sir, doon, hindi, sabi ang first study namon, sir, ako nga choice, kaya nag-change kami. So, yawang kami pangita, libot-libot, sir, do mga pilagi ko, kakadlaw, sir, nga biyahe-biyahe, sir, so, nagdungan pa daan, sir, may klase, sir. So, per, sir, overall, sir, doong gasto, bala naman, sir, gamay lang gid sa sir, do, like 1.5 lang sir dala na sir ang sa emission testing sir kay ang sa crab shell sir 0 ang amon capital sir kay total nag-collect na kami sa na-discard na sa mga panimalay sa mga restaurant so okay man sir kay divided by ano man damo man kami. Actually gusto ko makita kung paano nila balagin na i-apply na gid bala. Oo. Kaya siyempre, sino man yung maglaom yung ginahaboy na lang na gani sana tapos sila yan na kumbaga napusla nila Action Dale not just for their own benefit but for the benefit of everyone in the future. Para man sa next generation, kumbaga. Correct. Oo. Sana, damo, di ka sana all ho. Sana all mall. Sino si mall sa inyo? Moleric ka. Mall ko no. Sana all worth it mall ko no. Hambal ni Ira de la Fuan. Mayong aga lang sa 80 naton ka Facebook Live Kasadya viewers. sa election deal. Oo. Sige, ang mag-action iden Basta gani, may mga friends kita. Support systems, kumbaga, Action Dela. Damo, ginatanawa, 82 viewers na kita. So after winning the competition, anong feedback sa inyo sa mga tao sa inyo sa palibot, your friends, classmates, and your relatives?
First of all, boy, kami nag-expect bala nga malabot ni namo ang nga title as champions. Di syempre do ka nakibot kami do ka na-shook kami bala. Kay syempre out of all bala nga contestants kami ang daw na kami ang naging victors kumbaga. Kag syempre ang do ka nami lang balaw kay kadalabay na sa mga eskwelahan. Congrats ni mo na. Syempre do above all these victories balaw syempre dapat maging humble kami kay syempre 'di ba kay do ka useless man sang imo nga victory once nga wala ka bala humility bless mo self and amon experience after sang competition. Action Day lang mo no, bisan nga classmates nila, family nila super proud. How much more o kun Action Day nga basta mabalaan nga taga Bacolod, kumbaga do ka nami sa feeling Action Day no kay pagkita na gani naton sa ila, doon na caught dahil naton nga attention nga, ay grabe, sila man to, yung mga kabataan nga nagahatagid sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. How much more sa family nila, kag sa classmates nila, nga nakakilala gid sa ila Action Day. By the way, i-recognize sa Action Eden, as of course, ang nasining advisor. Pwede nyo mo mapakilala ang inyo sining advisor. Of course, Action Eden, siya yung nag-guide mo from the very beginning, tub-tub nga matapos ang ining competition. Sige, unaw natin si Sir Jude Sir Sas Herbulalio. Kabay pang insakto ang pag-pronounce ko sa ngalan mo, sir. Ito, sir. Thank you. Good Sige. morning. Morning. Sir, Asian ka, di ba, sir? Oo, taga Tatak Provincial. Good morning lang sa mga taga NOHS kay Sir Amaka, ng principal mayong aga. Hi, sir. First batch niyo pa kami, sir. Special psych ka, sir, no? Spec psych. Yes, sir. Sa una. Pero nag-medtech ko sa UNO before ko naging teacher sa UNO RIS. So, ikaw, good sir, ang isa sa mga rason, no? Or isa sa mga factor kung nga nangin madinalagon ng mga young students natin dira sa UNO RIS. Kamusta man, sir, ang imo sining pag-upod sila nga journey sa sining study? I would say siguro nga it's less nga nag-guide ko sila and more nga nag-enhance na ko sila kasi kay ang mga bata alam na mga gindaan. Hindi pa ba ako Sana all gid. Sana all man gid. Mangila ang hindi lang kay tungod nga alam sila pero kundi inab lang sa among programa dira instead of doing research nga tungod kay requirement, tungod kay may intrahan ang among di research sa are more on anong pwede ta mahimo para mabuligan ng iba nga tawo. Kag nakita inisang aton kabataan, ang ginhimo nila yung research para sa iban. So, pagpas nila sa akon, nakita tang potential. Ang ginhimo namon as research advisors, upod sa iban kung mga research teachers, nag-guide na lang kami. How do you frame your questions right? How do you look for the right literature? How do you ensure that the benefits of your study can reach the people nga i-target. So sa ila, for example, sa ila study actually this is the first time that are one. Thank you gid sa inyo. History. So these third time ni mag-intra and then this is the first time na validate kid with the national research competition. Pero sa ila yang study more sila on environmental protection and then natabuan gid ngang ilang goal nagsanto gid sa among research agenda which is more on sustainable development. So nakita niyo man sa study nila ang aton kasag nga ginahaboy lang after nyo kaon gin-reuse nila para ma-lessen ang air pollution diri sa Bacolod. Actually, Action Dale, kumbaga, sa research advisors, may aragid yung pressure on their part man. Kay bangod nga, syempre, pag-present sila ang ma-decide whether okay ni siya, it will pass, or okay ni siya, okay lang nga good, or okay siya nga better, or paano pa nila ma-develop ang Action Dale. Because, syempre, ang mga kabataan, given na nga mga alam sila Action Dale, pero with the help also of their research advisors, mas ma-enhance pagid bala Action Dale. Kumbaga, ang study nila, kumbaga, they work together, hand in hand, para man maging madinalagon. Sir, are they required nga mag-submit or mag-propose sang study or this is just an extracurricular activity para sa mga bata?
Ang programa actually isang DepEd through the K-12 Expanded Education Program is may tatlo sila ka-research subjects. Research 1, grade 11 pa lang, they have to submit a project there. Sa grade 12, ang research 2, practical research, this time quantitative naman. Pagkalabot nila sa grade 12, second semester, may ara naman sila subject na inquiries, investigations, and immersions. So, within the curriculum mismo, makita tang ang focus is research na gid, data-driven nga progress. Ang natabo lang yan sa UNOR, in our case, is instead of focusing purely on the survey parts, nag-branch out kita to experimentation and nakita ta, ka-flourish ang kabataan. Pero tika nami action deal kay ara ba lang kung tanawon lang na mo like magpa-enroll ka bala syempre makita mo naman da ang outline sa imo. Ano naman ning research ni ano naman ni dudugang lang ni sa kunkuan di. Ano labi na gid ang pamangkot action deal. Ano ni ang mabulig sa bata ko kung mag-graduate na kag mag-ubra na. Ano gid ni bala ang amo na nga subject o kung ano nang i-discuss na nila. Pero subong action deal, kabalo ko nakita na sa ila parents action deal kung ano ang mabulig sa bata. Hindi lang intellectual, kundi dala na action deal, ang physical, ang spiritual, kita ng tanan na put into one na bala action deal, labi na gid dati oras nila, ang ilang kumbaga pugaay bala sang utok mo da kung ano pang iamot mo man sa group kag ano pagid ang pwede mo mahimo para sa community as a whole. Importante ma-educate man ang mga ginikanan kung ano bala ang tinutuyo sang sining program sang UNORIS and of course ang iniman nga study nga beneficial gid for everybody. Hindi lang nga para dito sa aton sa Pilipinas, kundi pwede man siya mahimo balang source man sa iban nga pungsod. Nga nagakandak ban sang study nga basi in line man sa pag-usal sining mga crab nga ginahaboy na lang actually ang ilang sining mga tukiba. Alas 11:33 Action Radio Philippines Standard Time. Tatlo pa lang mga ka-aksyon ang aton sining unang nakilala and somehow hinatagan kita sang idea about sining ilang study and we still have 3 more nga nang ibabaw man sa sining competition sa life science category. Magabalik ang tingog sa mga pamatan-on radio program pagkatapos gidapang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
And welcome back na sa pagpangalagad sa Tingog sa mga pamatan-on radio program dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. And by the way, actually din, ginatami ito lang sang good morning si Heaven watching live sa ating sining Facebook, and si Mama Marilyn Tambuson Perez, good morning, watching from Hong Kong. And of course, sa pilaman natin nila ang mga kaksyon mayong aga sinyo and happy listening. Yes, this time action deal, may ara naman kita another batch man sang upod Manila actually. Bangod nga hibaloon ta action deal ang ilaman pangalan kang ila status. Mamangkuton ta naman. Kaya nga sa bat ng iban. Game na game. Sige. Si sir dapat karon man kay kita kay ina na introduce ta mo sa mga. Good morning mga sir and ma'am. Introduce yourself. Taga-diin ka mo sa Bacolod or Negros. And the status. Sige, joke lang. Go ahead. Good morning, I'm Francis Raymond Garcia. I'm from Himalan City, 17 and single. Good morning, I'm Mariala Bagaforo from Cadiz City, 18 years old, single. Si Maria Ella Bagaforo and si Sir Francis Raymond Garcia, Cadiz and Himamaylan. So, nag-transaction din. And of course, may upod man sila sir, no? Si Dane Claudel Abalayan. Nga wala di siya subong. And sir, ano naman yung ila sining study? Ikaw man sige hapon sir ng advisor. Yes. Sige. Anong summary sa inyo sining study and congratulations. So the goal of our study is to find drugs for different neurodegenerative diseases because scientists all over the world struggles to find cure for these diseases, and this caught our attention that kapila na nga century wala pa Japan sang cure for Alzheimer's, Parkinson's disease. So, ang amon goal nga makakita kami sang drugs nga wala mga adverse side effects nga para man sa mga Filipinos. And the result, may gid man sang bulong like Parkinson's disease, Alzheimer's nga na-mention nyo. Anong result sa inyo sa nga study? So, sir, in our study, we delineated 3 prospect compounds, sir, that will be tested further in clinical trials or in vitro assays, sir, in the future. Ang bali sila niya study, instead of looking at compounds in the laboratory, ginhimo nila nga ang ginlantaw nila sa computer mismo. Kay sa ilang study, kabudlay bay mangita sang bulong. Antes nga i-test tanan sa lab ang sobra 1,000 ka compound sa seaweed nga ilag in target. Naghatag na lang sila computer program nga ginbutangan nila data kag nakita nila nga sa kadamo sa 1,000 sobra nga nga compounds, 3 lang gid ang pwede ta siguro mabulong sa ilang mga target nga diseases. So instead of taking scientists years and years and years para makita na nakakita sila way nga i-limit na 3 lang, then let's have other scientists or sila mismo when they have their PhDs eventually, nga sila mismo ang malaboratory nag-hid nga experimentation sa amulan na compounds. Buti nga daw possible nga bulong. Action deal, actually, pamati ko sa sabat nila, kita ko sa babaw, Dominga plus. Wow. Magambal sila ng action deal. Kaya ito, syempre, grabe action deal, goosebumps. Kaya ito, syempre, at a very young age, amuna na yung action deal, ang ilang luyag, o kumbaga, ang ilang goal bala action deal. I know, not just for this competition, but also man nga really to help action deal sa ibang nga tao. Amo ganin siya ang first topic nyo or may iban ka mga option nga dapat gin-pursue nyo man? Initially, sir, ang amon tani nga plano in vitro, which is laboratory, and we found out nga ang mga drugs nga ang reference drug namon, which is donepezil, makakuha pa sa gwa sang pungsod. Amo na nag-find kami isang ways nga nga study ang angayan sa amon nga students pa lang anong feasible or viable para sa amon, which is discover namon ang bioinformatics, which is the in silico technique utilizing computer-aided drug design, sir. Pero during the defense, kamusta man ang inyo sining experience? Siyempre, normal lang nga makulbaan kay tubang mga panels, yung mga PhD. Pero siyempre, daw ka-privilege man sa amon nga matubang sila kasi siyempre makagain kami knowledge halin sa ila kag ma-improve pagid ang amon nga mga nabalaan kag ma-share man amon ang amon nga ideas. Pero if you're confident pala actually din, si mo sining pagtuon kung sa ulo mo ang mga pasikot-sikot, ano man nga pamangkot sa mga judges, makasabat kagid. Correct.
action deal doga cross-examine lang na mo ang mga abogado wala pero ti man ko tonta si sir kung ano naman niya ang kumbaga pagpasa iya sa amo nga study sang group of students ano naman niya ang naging feedback din. Nag-go ka ba dayon, sir, or may hesitation sa pang aprubahan ang ining study? Amo ni sila guro ka technical ning inclined ng mga estudyante no kay pagpasa na nila sa akon pati ako ni insindi mo. Amo nang benefits sang asang research diri kay wala labot nga sila gatuon ako gakapilitan no kung magtuon no pod sa ila. Ti pag submit na nila magtalang ko mabasa man ko basahon man nila storyahan na kami dua. In fact, this team nagpailo-ilo pa to get expert advice from one of their consultants. Pagbalik din nila, nagtuon man ko liwat upod sila. Wala labot nga nagtuon sa PhD, pati ako do kung mag-defend sila, closed door, wala ako. Kaya aral lang ko sa gahulat, kinakulbaan man. Ang gintunan ko ay hansak tomatos gintunan nila. Pagwa nila, makita mo kid nga ang amon bilang learning styles na igo gid. So, the research was worth it on both ends. Ikaw, sir, of course, keep in touch ka man sila mga parents and kamusta man ang inyo tamdanay. Especially, sir, nga hindi mo lang ni during weekdays or school days, ginobrang research mo, pati sa balay, kinanglan pa niya dalon action iden. And sometimes, kinanglan pang ang aton sining family day, kinanglan pa magtabo sila para lang matapos-tapos ang ining project. Or kamusta man, sir, ang support sila sa mga parents? On the side naman sang parents, we're actually very thankful sa ila parents kay ginsaligan man kami nila with their education and ginsaligan man nila ang ilang research madala pagid namon to other places. Especially gid sa ilang parent-teacher association dito sa Inuar ang Pamilya Recoleto kay pagkabati nga ay may napakasulod naman todo suporta dayon financial, logistics tanan. On their ang mismo ilang mga parents kung hindi constant ng communication at least once or twice ga-update sa amon kung okay na sila or kung mapilitan or kung kilalang gid namon mag-inform direct man ang information. So we're very thankful for all of the parents nga nag-support sa aton nga mga research studies. After winning the competition, sir, ano ning matabo next sila? May mga future pa sila mga competition or subong pa lang may gina-prepare na kamo nga mga documents para naman sa next level naman? Tani hindi lang sila ni mag-research pa kay kung ma-research sila liwat meaning wise la kapasar grade 12 these are graduating students from the integrated school, so we're very hopeful nga if they do continue the research PhDs na sila or masters sila or bachelors na sila. On our end naman sa UNOR, we are trying sa integrated school, we are already trying to establish a journal para ma-publish namon formally ang ilang mga research studies, and then hopefully they can mentor their grade 11s kung magsulod man grade 12 kay para sila naman dason ang pasahan sang torch. Medyo pressure lang galing kay naka-champion na sila basi basi malapawan pagit mas mayo gid sa amon. These are very good children with very big dreams. Later, wow. Sana all gid tuod no kung wala binamo nalabot ang nalabot niyo sa high school pa kami, and I think kamo ni ma'am can relate gid nga no kawaw sa mga estudyante maskin teacher ko nila ay amat sa ila nalabot subong. Sa high school actually din ano lang tayo. Ano ko yan? Eskapo, charot. Wala, ma-joke lang wala kayo eskapo. Pero gusto ko actually, dahil mangkoton sila personally, ano ba lang na-encourage sa inyo or why did you find it interesting? Magsulod ka muna nga, syempre action deal, tubang ka lang sa sources mo, hamak mo storyahanay, kamuya mo na yung ginastoryahanay, yung iba niya, gastoryahanay, musta ang love life mo? Sila yan, subang action deal, yung istoryahanay nila, paano ano ni muunta? Wala action deal, kumbaga, kung ara sila nasa reality world na kumbaga action deal, damo na gini sila guro kwarta. Pero I mean action deal wala nga at a very young age gusto ko mabalaan kung ano nag-push through sa ilang, ano nag-push through sa inyo nga mag-intra ka mo dire or basi ginhambalan lang ka mga taga-anta ka mo plus 10 ma-intra. Kaya pwede ka submit proposal action iden as part lang niya sang requirement para lang niya mano kadayabi sa ginapangayo sang teacher. Sige. Actually, sir, I miss since junior high, may RME leaning sa research. Kumbaga, mayroon na may foundation. Dahil sini nga grade 12 daw, naging venue na bala miss para sa amon nga what may intrat na debate try tabi nga what if madala pa ta or what.
ang maka-interest sa isa ka contest, privilege na siya katama. Kasi syempre, damo kami ma-learn, kag ma-share mo man ang inyong mga idea sa iban. Kag hindi man na siya about lang sa competition, nga dapat madaog kagid. Kundi ang imo nga gina-build nga mga relationship man sa mga groupmates, sa mga competitors, sa mga Sir, may Relationship sa groupmate. Charot. may nagapamangkot, sir. Delikado. May nagapamangkot, sir. May mga prizes sila kano and incentives sabi or reward halin sa school or additional points sa mga Since part naman siya sa academic requirements ng iban nga subjects, tate, miyara na sila nga daan, the incentives. Actually, before graduation, these students are required to defend their study again. Pero tatlo na to pila tanan, 6 ka PhD, lapawan or dito sa UP pa lang natubang na nila. Pagbalik sa pagbalik sa UNOR, 6 naman liwat ka PhD daw ka. They have some privileges on my end as their research teacher. It is up to our academic coordinator and our principal to give any prizes with other subjects. I think they will have their own. Actually, this is one of the best things that could happen to them. And then we are still. They already have their cash prizes from UP. Mas nako pa ganis, no? Sang sa we had hoped to win. Since miyara naman sila nga daan cash prize, I hope they shared it with their families. And on our end sa school, we will do our best to honor man their achievements dito. But that is already up to people who are in authority na gid sa UNOR. For sure, they will be recognized, Action Eden. Pero curious ko, during pa lang sang study, may mga misunderstanding bala ka mo nga na-experience. Arab lang ang inyo sining mga opinion, ideas, wala nag-connect or hindi siya wala nag-jive. May mga inaway moments bala. Actually, grabe gid ang amon nga struggle sangga ubra pa lang kami sa amon nga research kay budlay siya para sa amon nga insindihon ang topic kag wala gid kami background about dira. So lain-lain ang amon nga mga ideas, may iban nga hindi magsanto, tiga inaway kami. Pero at the end, daw na namon nga naka-come up kami sang idea nga nag-okay sa amon. May agreement kumbaga. Oo, agreement. Kag hindi man lang sa ideas, hindi ka struggle pa kami sang kay kailangan pa naman mag-travel from Bacolod to Iloilo. So, pag ang conflict pagid. Pero, okay man, kaya na, naman. Luckily, sir, supportive man namon ng mga parents sa amon ni namon nga inaobra, sir. Sir, kung weekend, sir, mag-consult sila mo. Hindi iban sabat. Or in line yung una sa aton chimpo sa high school nga wala ati chat, Twitter Messenger para maka-internet ma-friendster pata sa kapihan, kag sa internet cafes. Sila naman isa lang nila ka-chat maskin tungang gabi pa na bala na kung tulog no kung hindi basta makapamangkot lang sila. I'm sure that I was not the only one who received their messages. There were countless other teachers, their consultant in Iloilo, and other experts. Amo ni sila kapisan nga kabataan nga last 12 ang gabi. Ma-chat kina sila kung kilala nila bulit mo. Kung gina-action din ang isa dira ka component man to become successful. May nagambal sa akong action deal na i-share ko lang si Attorney Annabel dira sa SEC. Nagambal siya sa akon, for you to become successful, every time nga may masugata ka gani, just ask why. Amo ginako na action deal mo, why? Kay para at least ma-continue ka lang, kay kung mag-limit ka lang sa self mo sa what, where, when, dira ka lang action deal, masabat lang man dayon mo, pero kung why, tapos how be action deal, so syempre, mangita ka gid sang paagi kung paano mo na siya masabat, nga ara ba lang sabat, nga wala ka na inug pamangkot paliwat. Diba? Take note mga kaksyon na why and how are the keys to success. Amo na. Pero sir, kamo mga bata, after this, anong kurso abi ang maluyagan ninyo? Or anong plano nyo? Or how do you see yourself 10 years from now, or 5 years from now? Personally, sir, gusto tani maging medical doctor, ang akong pre-med, BS Biology. So, I'm planning to take up nursing, man. Kag, in the near future, gusto ko nga i-fuel pag ako nga passion sa research, man. Kabay pa action din, may mga kabataan kita dali nga makahimo sa proposal or study, cure
about novel coronavirus. Correct. Malay mo, Action Dale, one of them makahimo. Abi ko, isugpon mo maka-cure sa broken heart. Charot lang. Kaya ang iba nga pong sodya like China, Thailand, Finland, naga-study kung ano ang pwedeng possible dira nga bulong para sining coronavirus action Eden. So diri sa Philippines, we are more on bashing sa gobyerno. Correct. Amo na yung sagad man ng Pilipino Action Dale mo sa pagbash lang. Pero anyways, para man sa aton nga update man Action Dale na sa NCOV, sulod na lang kay na mention mo na gid. There are 803 na nga confirmed fatality because of NCOV all over the kalibutan. All over the world, it's very deadly, na? And of course, diri sa Bacolod City kag Negros, no confirmed cases as of now. Kay pending pa ang result dito sa may Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Correct, but may Action Dale sang duha ka-confirm nga Pinoy. One is dito sa Diamond Princess nga cruise ship sa Yokohama, Japan, and the other one is sa UAE. Amo na sila mga Pinoy nga confirm nga mayara sang nCoV, and let's hope and pray nga wala man sang imposible Action Dale basta magtingob ang pagpangamuyo. Correct. By the way, gita lang sang mayong aga, may to si Sir Lorenzo Magsipok sang Bacolod City National High School. Of course, si Chino Desena Dario, congrats Sir Jude. Si Trisha Nicole Hentulaga Panzo. Bangod siya ni Ma'am Panzo. Good morning sa mga taga Isabela, mayong aga. Okay. Sir Gary Lake Manzanida Liza, good morning. Action Dale, alipat ko, gusto ko galiman ko ton sila anong pinaka unforgettable experience nyo sa journey nyo kag sa time nga nag-present na kamo. Ang pinaka-unforgettable siguro ang peak gid sa amon nga achievement ang syempre ang pag-champion namon kay syempre worth it tanan nga struggles, tanan namon nga mga sacrifices para mahuman lang amon nga research. Outside sa competition, sir, ang band naman, sir, nga kami nga with together with Sir Jude to na 45 gid kag gapasalamat gid kami nga luwas nga naging venue ang RC para sa research naging mapag-o namon nga relationship sa isa kag isa. Sir hindi mabayaran Action Dale, no? Shout out gali sa Illiterate Club. Sir Jude, ano subong ang appreciation sa mga estudyante sa high school with regards sa research nga ginatawag? Ano gina-welcome nila or para sila it's a additional burden since sulihin hindi man nila mausar para sa mga estudyante ang alain nga track ang gusto nga tahakon? Actually, hindi mitakambal. No nga, ang iban nga estudyante nga rin ang track, hindi niya post lang research. In fact, all of the strands, senior high may research. Kag makita tada nga, ang pulos ng research, hindi iya sa pa-contest-contest, sa palamalam. Ang pulos ng research sa pagpangita sa information nga valid, nga may ara sang source nga masaligan. Kag ang pag-usar sang ina nga information para mapuslan sang iban nga tao. So, ang nahimo naton diri sa research program sang UNOR was already way beyond our expectations. And we would like to mention gid no nga kung wala na guro ang support sa aton kaparian sa aton mga administrators, feeling ko hindi gid ni guro madayon ang aton nga research. So, we'd like to thank them, we'd like to thank the parents, and we'd like to thank especially ang mga kabataan nga sila mismo ang nagiho para sa ini nga research. So, I hope nga nakita sang amon nga grade 12 this year nga importanteng research not for the awards but for the purpose for which research should serve. And tani makita man sa aton nga incoming grade 12 from the grade 11 level nga kung magtinguha sila layo ila madangpan. I'd really like to mention no nga atong from 200 researchers, we reached only 6 finalists and 3 winners. Nga of the 6 finalists, 4 were from Western Visayas, and the 3 champions are from Bacolod. 1 from Bacolod City National High School in the Applied Science category, and both of these students from the Life Science and Physical Science categories diri sa UNOR. So we are very proud right now not only to be UNORians, but we are proud to be Bacolodnons.
and Negrense as well. Kamo, sir and ma'am, anong advice nga matag naton sa mga fellow nyo man nga mga estudyante sa mga incoming grade 12 students? Ara ba lang actually din nga maka-submit ng proposal, okay na. Sige, anong ma-advise nyo sa mga fellow young people nga nag-aspire man sa inyo sining achievement? Nga tani, hindi nila pag-take ang research as requirement lang, but i-take nila nga maka-discover new things man para sa kinanami sa aton nga kalibutan. Oo naman, just carry on lang sa imo nga kung passion mo makapangita sang sabat sa mga pamangkot sa society, sa mga societal problems, nugay ka padala sa mga problems kag difficulties nga ma-encounter mo along the way. Para kay Ivan, Shanli, kag kay Moleric, kaginawala naman na pamangkot sinyo. 5 years from now, ano nang ginapananaw nyo sa inyo sining mga kaugalingon? Ano inyong mga future plans? Actually, ako gusto ko din mag-doctor, pero I want to be a missionary doctor, to be specific. Ako naman niya, sir, ang nag-inspire sa ako bilang gusto ko yung maging nurse pala in the future. Kahit tungod man nga dumudamo ang cases ang mga issues nga ari subong sa ato nga sa Philippines mismo. So I want to be one of those helpers man para bala matawid naton ang among nga problema. So classmate anay kamo ni ma. Ikaw ya sir, anong plano mo sa ulihi? Ako sir, yung pre-med ko girl sir, either nursing or bio kag maging doctor, man sir. Tatlo na sila kay basta mag-nursing ko na. Tapos of the night, sila dayon sa isa ka hospital, Korean, sila gyapon sa high school, tagani, sa Jaguar Actiondale si Ila na. Pero they have a long way to go, Actiondale. Mga bata pa? Oo, mga bata pa. Damo pa sila sa especially ma-contribute man. I believe nga someday, sila ni Actiondale nga mga kabataan ang maghahatagid sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Para may next sila liwat nga guesting diri sa aton nga radio program. Doktor na sila Actiondale. Doktor na sila. Kalawig-lawig na sa aton sa program. Sa sila na i-consult naton. Dok, ano ning medical term, ano ning butsilingon na. Pero anyways, hataagan naton sang ation ang aton sa mga guests para pasalamatan ang luyag nila nga pasalamatan. Sige, isa-isa. Kutob sa madumduman ninyo. Pasalamati. Go ahead. So, first and foremost, no, aga pasalamat gid kami sa Ginoo, no? Kay without Him, guro, wala gid din namo na survive. Cause actually, share ko lang balahaw, like, nagplano gid kami nga ma-back out. Like, totally back out, nga wala gid siya. Tapos, na-realize naman sa Sir Jude, gusto ko din salamat kay Sir Jude, nga Sir Jude nga, hindi siya, wala mag-go, wala kung hindi kayo maglakad. So, sa Sir Jude, grabe gini ang pag-atipan niya sa amon, siya amon mama, siya amon papa, amon tita, amon lola, nag-actually, birthday ko, 18th birthday ko, nag-defense kami. So, who would think nga ikaw, yung iba niya nag-18 candles, 18 roses, tapos ako yung ako formal attire, nag-defend sa PhD. So, yung Sir Jude, nag-remind bala sa akon nga, it's always fun if you're in the right people, balahaw. Kag, gin-remind gid ko sang UNOR man nga, passion for excellence, mag-go-gid kami. Kag, of course, sa parents namon nga, nagrabe gid yung suporta ni mama kag ni papa, kag along with sa ila parents, nakita gid namon ang sacrifices at bala nga, hindi sila mag-give up as long as hindi kami mag-give up. Kag sa churchmates ko man, sa Kabog Evangelical Church, grabe man ang push nila sa akon. Gusto ko ya pasalamatan syempre ang Ginoo jay kay hindi ta man ni bala malabot kung wala gid bala ang help sa ating nga Ginoo. And of course, I want to thank man ang ako nga community mismo, YFCGK, and also ang amon nga mga classmates, ang SEM 8 for gabi gila support ya all throughout nga to the point bala nga wala na ba sila sa defense mo na mapasulod mo na. And also I would like to thank man ako nga mama nga gatudlo ang teacher man si hello Mona Lisa. Masa siya na kaga ko man nga tapang man subong sa balay ako mga utod, and also kanday ako mga tita, si Tita Lynette, si Tito Boy, si Tita Ginelo, si Tito Gigi, damo si Tita Annabel. And also gusto ko pasalamatan ang nagburi sa amon nga research, si Shasat, si Ira, si Mama Rica, si Sir Flores, si Sir Jude, syempre, and also mga research advisors man. And also gusto ko pasalamatan ang whole nga institution gud mismo nga UNOR, and Pamilya Recoleto, tanan nga nag-support sa amon. Come sir. Sige, go.
Una sa tanan, pasalamat ko sa Ginoo, sa akong parents, sa akong mga tiya, mga pakaisa, sa inubaan, sa Bacolod nga. Na-support sa akon sa financially, kag morally, sa akong eskwelahan, sa before, sa Calvary, sa UNOR, sa tanan nga research advisor, na-mention naman nila kagina, kay Sir Katage sa pagpaulam sa laboratory, kag thank you lang gid sa tanan nga, sa SEM8, sangi, ikaw mo na bala, thank you gid sa tanan. Sila dalawa. Gusto ko pasalamatan ang Ginoo, syempre kay hindi na naman malabot tanan kung hindi tungod siya. Ako nga family sa Cadiz, kay mama, papa, manong, kag si manang, nang thank you gid sa support. Ang SEM8, ang ako nga mga tita, ang cousins ko, kag ang ako mga previous school, ang SPED High, kag syempre si Sir Jude, thank you gid sir sa chance sa ginatag mo sa amon nga maka-intra. Kag ang UNOR kay hindi na naman makakompete sa ibang school. Thank you. Magpasalamat gid ko kay Lord, kay Mama, kay Papa sa support morally kag financially sa mga tita ko, sa tito, sa mga cousins ko, kay Sir Jude nga ginbuild amon nga confidence kag gina-believe gid sa amon, kay Miss Aika Suarez ang amon nga consultant sin nga study. Thank you gid Miss sa paghatag sa trust sa amon nga kami gini ang mahimo sin nga study, kag sa faculty and staff sa UNR. Thank you gid sir kag ma'am. Sir Jude, may pahabol ka pa, sir? Sige, go. Okay. Gusto ko gali pasalamatan ang fathers, ang amon nga grupo, gid nga ang OG nga amon nga group, si Norin, si Janelle, si Tasipaw, and those sila gid ni bala ang amon nga support system gid, so amon ang mga pahabol nga mga pa-shout out. Sir Jude, go ahead. Closing statement, sir. I hope that the achievements of the students here sang last week and their future achievements will inspire other students to become more fact-oriented, to become more research-oriented. I would like to thank, most of all, the Lord sa tanan na mga simba, sa tanan na mga pa-blessing. Salamat kay Lord sa sabat mo kami. To all of the religious and lay administrators of UNOR, for all of those who cooperated with us within the faculty and outside of it. I would like to especially thank Sir Randy sa laboratory, yung kay sa tanan ko nga ayo para sa madayon ni mga research ng kabataan, yung pasulod kay kami, maskin ang schedule namon hindi na magsalalanto. Thank you for supporting us, sir. Thank you to my supervisors for supporting us always. Thank you to my parents. Sorry, gid ako puli unkis I would like to thank the parents especially of these students for trusting us, and these students themselves and their classmates, kay they know that they are now inspirations for other students to become leaders in their own field and to strive more as we chase the passion for excellence. Thank you gid sa inyo, sir, ma'am, for this opportunity to share how these students are able to change the world by their small but great ideas. Actually din, ano sa niyang imo nga natunan sa atong nga pagpangalagad subo nga aga? Caritas et Sentia. The blue and the gold. Kanta to lang, ito kayo nung art na ditanan mo. Yes, alumni kami ni Action Dale sa UNR, BS Mass Communication, College of Arts and Sciences. Hello. Ay, may Media Expo kita 2020. Correct. So, sa mga February 28 sa Tanandra nga grade 12. Grade 12 students, may ara kita sang advocacy contest, may ara kita sang radio broadcasting, may ara kita sang news writing and spoken poetry. So kanami kami mga scholarship nga prizes. Yes, scholarship wala labot sang cash prizes, may scholarship kita Action Deal nga pwede ma-offer sa mga incoming college students na. Sa mga luyagan or nagahandom nga magsulod sa media industry, try na. And open siya sa tanan nga mga grade 12 students, hindi lang sa Bacolod, kundi all over Negros Occidental. Ang na-learn ko lang actually din, sabihin mo ni Mama Shandy nga, surround yourself with good people. Kaya sila ni magabulig sa imo, uplift sa imo nga spirit, kung wala ka dito sang kumpiyansa, basi may iban nga tao nga nagapati sa imo. Hambabalan lang nga, ang ibang nga tao nagapati mo, so ang imo self nga nimo papatihan. Correct. Ako naman Action Delia, take everything seriously but not too much. Kay kinahanglan i-realistic kag seryosohon ang tanan nga bagay, pero hindi man siling Action Deal nga malipatan mo na ulit doon ang mga tawo nga nagbulig sa imo. Sige, alas 12 sa Action Radio Philippines Standard Time.
I hope next Sunday inyo kami sa gihapon nga pag-aupdan na diri sa Tingog sa mga pamatan-on radio program. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Sa liwat kaming inyong mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kaga Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon